Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya O the Mandarin Ambre for Men and Women. Iyan ni siya ni Hermes. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kag tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, tropical nga prutas amo na sa dayon ang imo masimutan. Angay siya sa mainit nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 80 to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 to 38 degrees Celsius. Anong iyang mga nota? Simple lang. For the top, we have mandarin orange na amo na sa dayon ang citrus nga masimutan mo pagka-spray mo pa lang sa sugod. Kag for the mid, we have passion fruit. Amo na siya ang tropical nga prutas nga masimutan mo. Kag for the base, we have amber. Ang amber, amo nang gahatag siya pagkatamis kag pagkainit nga hamot. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pagid pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman. Bye-bye!